Sa Good Vibes, dalan sa Moises Padilla nga sadto ginakabayo lang bangod mabudlay agyan karon sementado na kag malabyan na sang salakyan. Aton ini kadtuan upod kay Romeo Subaldo. Gikan sa overflow sa idalom sang popular nga longest hanging bridge sa banwa sa Moises Padilla nga makita sa Barangay Montilla. Sang una, mabudlay ang dalan pasaka sa sitio Cabayabasan. Bangod sa kalaway sang dalan, kabayo ang ginagamit sa mga pumuluyo bilang transportasyon. Pero sa nagdigad lang nga semana, gininagurahan na ang malapit 1 kilometro nga sementado nga dalan diri. Ini ang nagakonect sa Barangay Montilla sa Barangay Quintin Remo. Sunod sa mga opisyal sa barangay, bangod may dalan na, mas mahapos na ang transportasyon kag nagamit na sa mga pumuluyo ang ilang duta sa Cabayabasan, bangod malabot na inis ang salakyan. Kabayo? Kabayo? Lakat lakat. Ano na, isa ka purok na? Sityo? Sityo, Cabayabasan. Tapos una, ang budlay kabayo lang, ang means of transportation. Tapos subong? Iban, lakat. Subong motor. Mga balay din, subong may mga salakyan na may mga motor. Kitungod may lagyan na. Proud ang mga kagawad sa barangay sa pagdala sa Digicast Negros sa siningadalan kay man may matahom nga view sang bulkan Kanlaon. Kung wala sang panganod, makita ang kaanyag sang bulkan. Sunod sa kay 5th District Congressman Dino Yulo, plano niya nga mapatsugpunan pagid ang ini nga farm to market road para mapahapos pagid ang pagsinalayo kag transportasyon sa mga produkto sa mga pumuluyo. Araw amo na dang sauling matapos naton ina siya kun direksyon mo na matapos sa Quintin Remo. No, isa man sang maligwin malayo no geographically isolated kag detached area sa aton diri no sa Quinto District. So nagkadto kita diri kay inog turnover na ni naton. May views ang bulkan, may malaba ang hanging bridge, kag may suba. Pangabuhi sa uma, ang ginatanyag nga atmosphere sang lugar, galuyag i-promote sang barangay bilang tourist destination. Meron di ko na taga-tourism? Oo, ng province. Nagano sila balik? Bali nagtanaw sila liwat yung pagkita nila kung sa ano gid kanami ang amon. Sa Sabado, aton i-experience ang magkape, magsakay sa balsa kag mag-enjoy sa suba sa isa naman ka episode sang Tripping di Ruming diri sa Barangay Montilla sa Moises Padilla.